Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Enero 25, 2023. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor Lisay. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. DNA kag fingerprint sang duha ka kamot nga gibutang sa linaga gin-request sang otoridad. CLO may reaksyon angod sa traffic enforcer nga ginkakas sa trabaho. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, pagpalawig sang 250 SRP sa Sibuyas, Bombay, gin-defer sang DA. Recruiters ng OFW nga napatay sa Kuwait may posibilidad nga sa labton. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:03 kagkaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Nag-request si Station 2 Commander Police Captain Junito Pastrana sang laboratory examination para sa DNA kag fingerprint sa duha ka mga kamot nga nakitaan sa basurahan sa Puro Kagaykay Barangay 2 sa syudad sa Bacolod. Sa naibaluan, nakitaan kay na sang aga sang basurero sang IPM-CDC ang duha ka mga kamot sang tawo nga ginlaga kag nasulod sa bulutangan sang ice cream. Suno kay Pastrana nakita sa CCTV nga mga alas 2 sa tubtub 4 sang kagahon nga may van nga nagdulog kag nagtiner sa nga mga 4 ka minutos antes makita ang duha man ka utod nga kamot sang tawo. Apang hindi pa sigurado si Pastrana kung ang van gid man ang nagbilin sang utod nga kamot sa basurahan. Going nga ng investigation kung sino ang nagaboy dito sa iming kamot. Yung review natin ng CCTV sa barangay ito between 2 o'clock to 4 p.m. Dito na nakita nga ban pero galing hindi gid mga tanan nga gatundo mismo sa kilit sa basurahan kung di nakita itong kamot. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Captain Junito Pastrana. Bukas ang barangay 2 sa syudad sa Bacolod sa pag-istorya sa mga persona nga kalakip sa ang ilangalan sa listahan nga ginaligar, pusher kag protektor sa illegal nga droga. Una nga nakitaan ang duha ka utol nga kamot nga nabutang sa container sang ice cream kag ang listahan sa mga ginaligar imbulbado sa droga. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni Kapitan Imelda Bangwanga, iya kilala ang ngalan nga nabutang sa listahan nga residente sang barangay 2. Para sa Kapitan, ini ang kahigayunan sa mga nalakip sa listahan nga maklaro ang ilangalan sa isyu sang droga. Sa impormasyon ni Bangwanga, kalabanan sa listahan ang napreso bangod sa droga samtang ang iban nagkagwa na. Ginatugyan sa kapitan sa kapulisan ang pag-validate sang nasambit nga listahan. Ari pa din sila sa barangay. Kaya bala na yung police mag-identify o ano na daw natabo sa sulat. So kung gusto nila magpalapit sa akon, mga ngita ta sang way kung gusto nila i-clear ilang anan. So patawag ta eh. Kung gusto nila yung makadto di nga. So hindi naman nato na din ay anuan. Pero dapat makadto sila kay para maistoryahan kung inaano bala. Ano na ang listahan. Ang kabahin sang pagpahayag sang kapitan sang barangay 2 nga si Kapitan Imelda Bangwanga. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga wala ginatolerar sang karon nga administrasyon kung may mga anomalya sa mga job order workers o kung public officials. Ini ang reaksyon ni Ting matapos ang pag-terminate sa Bacolod Traffic Authority Office sa JO nga traffic enforcer bangod sa pagbaton sang 50 pesos nga suhol nga nakuhaan sang video. Suno kay Ting, mabudlay na kung maghatag sang warning bangod nagasigi-sige man ang ilegal nga bulo
buhaton. Ginpatahag ni Ting nga ang JO ang contractual lamang kag iban sa ila may kontrata sa sulod sang 3 ka bulan. Ang binita sa administration may 2,700 ka mga job order workers. Kung may mga anomaly sa mga JO o anybody na public officials, hindi tagit pag-tolerate na mga anomalya. Kung may mabalaan, kung ano may mo, kung anong disciplinary action, an ginamo kung anong penalty na. Ang kabahin sang pagpahayag sang City Legal Officer nga si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Balik na si Ramel Palalon bilang officer in charge sa Department of Public Services matapos nagtakop na ang 60 kadlaw nga preventive suspension. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nagbalik si Palalon sa Enero 23 samtang Enero 24 naman ang pagbalik sa driver nga ginpapanaugan naman sa preventive suspension. Sa nahibaluan, nag-ugat ang kaso bangod sa ginaligar pagtughong sa masobra 50,000 nga balor sa gasolina sa wala nagaandar nga backhoe. Ginklaro ni Ting nga bisan natapos na ang preventive suspension, kung nagapadayon ang kaso kag wala pa sang desisyon. Suno kay Ting iga-evaluate sang hearing officer ang findings sa kaso kag magahimo sang rekomendasyon nga mo naman ang isumiter sa kay Mayor Albi Benitez. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6 sa Utso. Santon Plus Gold, malikawan ng diabetes pagi sa pag-inom sang Santon Plus. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na bakulod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube di way ka man gamitan di laktawan lang nanay Tapos ano naman, ubraw ng dason. ubraw ng dason sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala sa kay ay Nangulam ka cellphone. wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon sa umuwan kung umanapin. Update mga siya.
matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong to atugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan kagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Aksyon Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Aksyon. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national. Gin-defer sa Department of Agriculture o kung DA ang pagpalawig sang 250 pesos nga suggested retail price o kung SRP sang sibuyas Bombay. Sa press release ng Presidential Communications Office o kung PCO, ginpahayag nga gin-defer sang DA ang nasambit nga SRP tungod sa ginaantisipar nga pagnubo sa presyo sang sibuyas Bombay
tungod na panahon karon sang tig-alani. Suno sa DA, mahimo nga maganubo pa ang presyo sang sibuyas Bombay sa 100 tugtog 150 pesos ang kada kilo. Tungod man sa pagsulod sa masobra 5,000 metrika tonelada sa gin-import nga produkto. Desyembre 2022 sang magbutang sang SRP ang DA sa kada kilo 10 nga sibuyas Bombay, naglawig tubtub una nga semana sang Enero 2023. Nagwa sa datos ang Philippine Statistics Authority kon PSA nga nagapabilin nga negatibo ang agricultural output sa Pilipinas sa ikatatlo kasunod-sunod nga tuig bangod tama kagamay sang produksyon sa tatlo ka quarter sang 2022. Ginapakita sa datos ng PSA nga pinakadako nga nakarecord sa pagnubo sa produksyon sang agrikultura. Amo ang produkto nga mais nga may 6.9%, ang paho may 5.8%, ang amarguso may 4.7%, ang humay may 2.5%, kag ang suha may 2.5%. Sa bahin sang fisheries production nga yara sa 6.6%, doble naman ang ginubo sa tambako lukon bariles nga may 43.7%, sa alimango 37%, sa sapsap may 34.3%, talikatok nga may 34.2%, sa isdang lapu-lapu may ara sang 26.3%, sa sugpo may 14.6%, kag sa gulyasan nga may 14.4%. Samtang nagsaka naman sang 2.5% ang livestock production. Tungod mataas ang hagkag dairy production apisar sa pagnubo sa produksyon sang baka, karabaw kag kanding sa nakaligad nga 3 ka bulan sang tuig. Nagapabilin sa 7.6% ang economic growth sa Pilipinas sa third quarter sang 2022, pareho sa ginreport sang Nobyembre 2022. Nagwa ang datos ng Philippine Statistics Authority kung PSA isa ka adlaw, antes man ang ginapaabot nga pagpagwa man sang gobyerno sa ikaapat nga quarter kag full year 2022 gross domestic product o kung GDP sa Enero 26 tuig 2023 o kung 23. Sa statement ginpahayag sa PSA nga sa piyak nga nagapabilin sa 7.6% ang economic growth, naobserbahan naman ang pagbago sa tanan nga industriya, magluwas lamang sa public administration and defense kag compulsory social activities. Pinakadako nga contributor sa economic growth amo ang real estate and ownership nga nagsaka sa 3.6% halin sa 3.1%. Financial and insurance activities nga nagsaka sa 7.9% halin sa 7.7%. Kag manufacturing nga nagsaka sa 3.8% halin sa 3.6%. Sa iban pa nga balita national, ginalantaw karon sa Department of Migrant Workers o DMW ang posibilidad nga sa labton sa recruitment agency sang 35 anyos nga overseas Filipino worker o kun OFW nga nasapuan nga patay sa Kuwait. Sunod kay DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak, ginausisa sa karon sang DMW kung ginamonitor man sang ahensya si Jollibee Haranara matapos ang iya deployment sa Kuwait. Dugang panikakdak sa idalom sa pagsulundan sang DMW, kinahanglan nga may monitoring kag regular reporting sang isa ka OFW. Ilabi na ang sa kabulig sa sitwasyon nila sa abroad. Palayag ni Kakdak, wala sang record nga si Haranara o kung ang iya recruiter ang nag-report sa otoridad sang anuman nga issue batok sa iya employer. Sa madumduman, base man sa report, nakita na lamang ang sunog kag patay na nga lawas ni Haranara sa tunga sang disyerto sa tung adlaw sang Domingo kag nagwa nga ginhimuslan pa sang sospetsado nga isa ka 17 anyos nga lalaki kag bata sang iya employer. Nagwa man sa report nga ginkastigo pa si Haranara kag makadua ka beses nga nagpalagyo samtang nga sakay sa salakyan sang sospetsado. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21. Patay ang duha ka mga persona matapos naghugpaas ang isa ka aircraft sa Philippine Air Force ug PAF kainasang aga sa Bataan. Ang report ginkumpirmar na ni Police Staff Sergeant Edgardo de los Santos sang Pilar PNP. Sa statement ginpahayag sang PAF nga duha ka piloto ang napatay kag wala naman sang sibilyan nga naulamid sa natabo. Sunod naman kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, yara na sa lugar ang Aircraft Accident Investigation Team. Kag nagapatigayon sang maid-id nga investigasyon. Samtang grounded sa karon ining SF-260TP nga aircraft. Sa madumduman una gin-report sang PAF nga ang ilang SF-260 aircraft nga sakay ang duha ka piloto alin sa Sangli Point sa Cavite ang naglanding sa o kung ang naghugpaas sa Bataan. Gintalakay sa Senado ang nadiskobre nga peke nga stamp sa Bureau of Immigration o kon BI sa passport sa mga Pinoy nga biktima sa trafficking. Sa pagpanayon sa Senate investigation sa human trafficking cases sa Myanmar kag Cambodia, ginpresentar ni Senator Risa Hontiveros ang litrato sa passport sa isa sa mga biktima sa trafficking nga gintawag lamang kay Brando. Ginkumpirmar ni Hontiveros nga stamp sa BI ang yara sa passport ni Brando. Pero sa Malaysia ginstamp kag indi diri sa Pilipinas. Tungod sini nangin palamang kotanon sa senadora kung sang san upa mayara sang branch sang BI sa Malaysia. Gintawag naman ni BI Commissioner Norman Tansingco nga peke ang stamp kag ginapahayag nga mahapos lamang mahimo sa mga sindikato ang stamp sa iban nga pungsod. Ginpahayag sa Private Sector Advisory Council o PSAC nga committed si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sertipikahan yung urgent ang ginaduso nga e-governance law. Sa press release, ginpahayag sa PSAC nga ginhimo sa presidente ang iyang commitment sa pagsapol sa digital infrastructure sector sa ahensya. Ginpahayag ni PSAC Digital Infrastructure Sector Lead kag Union Bank of the Philippines Chief Technology and Operations Officer Henry Aguda nga ang pag-certify sa e-governance act may dako nga papel para sa husto nga direksyon agud mangin isa ka digital nga nasyon ang Pilipinas. Palayag pa ni Aguda magatibong man ini sa work plan sa PSAC Digital Infrastructure Sector. Una sa balita, una sa aksyon! Kag inyo gin pamatian nagabugot. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Enero 25 tuig 2023. Sa liwatan nyo tagbalita, Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! This portion is brought to you